Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba. May Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dairusing? Ano'y na tring-tring? Samtang nagalakat ako kaina sa tiyanggi. May lalaki
lalaki nga nagasagad tulok sa akon. Banta ko day Rusing. May crush siya sa akon. Ano nga crush? Hubog ato. Mayo na lang ako eh. Wala ko ya ginakuyap. Amoy ini ang balay sang koridor nga si Remedyo. Kag diri nagataya si Kulapo. Kay inapangulat ko sa iya. Wala gihapon makapauli. Anay ka bala, kay sakaon ko siya. Waro yahu. Kapalalahugit pala sa imo Kulapo mo. Oh hala, si Marian ina, ang asawa ni Remedyo. Kag si Kulapo ang iya nga kahambal. Sige ka. Isugid ko gid karon ikaw kay ika. Hindi. Ang animal nga Kulapo. Ginalo iba niya ako. Mataya siya kuno. Gali kay lain ang iya nga ginatayan. Sige na. Sugurin na. Para nga madali. Ah, na. Amo ina. Saki ina. Nan. Amo na. Kaguragit sa maayo ha. Ay, ambot ah. Ara na. Nagkakalahulog na ang gata. Hindi. Ang animal nga Kulapo. Ginalo iban ginya ako. Sila nga duwa ni Marian. Anay ka bala. Kay masulod ako. Ay! Mga wala ka mo sa nguya! Ba? Ikaw? Oo! Ako! Kulapo? Ginahapo ka sang kagod sang lubi? Oo, ika. Ginlihog ko anay si Kulapo nga magkagudsang lubi. Kay masuman ako. Padulungan talang kamo karon ah. Kung matapos ko na luto ang suman. Ay naunsa man ning si Elio man. Nga, pwerte gid ang iya nga palibog. Anay ka bala, kay palapitan ko siya. Oy Elio, naunsa man ka? Uray, hindi ko ba kay balos ang buhaton ko? Unsa man ang problema? Mangaluya ko tani kay Mila. O galing, hindi makasulod sila balay. Hindi ako makapasar sa pagtilaw sang iya nga amay. Ay nga, unsa man ang pagtilaw sang iya nga amay haw? Kabalo ka uray, inang si Chubalong. Perte kalaba sang iya nga batuta. Kakinanglan nga malaba pa sang iya. O kung hindi gani,
magtupong lang sa iya nga batuta. Sa sina, makapamasyar ako sa iya nga anak. Uy, karon la ako makabati sang amo sina nga pagtilaw. Amoy na gani nga ginapaligban ko subong uray eh. Ay, anay ka. Mamangkot ako. Daw, unsa man kalaba sang imong batuta, haw? Kuan uray. Isa kadangaw kag tunga. Ay, medyo malaba naman ina. Kinanglan uray, malabawan ko ginang kalabaon sang batuta ni Chu Balong. Ay, daw, unsa man kalaba sang iyan ni Balong, haw? Lambot sa tuhod. O hindi. Malaba gigali kun amo. Ay, bueno. Amo ning buhaton mo. Kadaaga. Banyusan mo ina sang lana. Bakal ka sa ako sang lana ha? Bali, isa kagatos. Oh, makabulig na sa akon urayaw. Ay, makabulig gid eh. Kadaaga. Banyusan mo. Kag unaton ina. Para nga maglaba. Uy. Daw sa may mihurang itodlod ni uray sa akon ho. Naglaba ang akon ginabantal sa tubang. Ayo. Dali lang ini makalapaw sa tuhod. Boss, makaton ako kay Chubalong. Patod nga pasugtan na niya ako nga makapamasyar sa iya anak. Mayong adlaw, Chubalong. Oy, ikaw gali Elio? Mano ka? Matilaw naman pamasyar sa akon anak? Oo, Chubalong. Ate, maayo. May isa diri nga nauna sa imo. Siya nay ang unahon ko sa una ko nga pagtilaw, ha? Oy, Takyo, dali de. Uy, ara na sa Takyo? Arin ako, Chubalong. Ikaw ang mauna. Ako? Oo, ikaw. Abi mo, piho ka nga makapasar ka? Ay, sus, Choy. Wala gan isang mabatong nga babae sa akon eh. Kay ti hindi makagwanta sa akon. Aber, tanawon ta? Uy. Choy, ano na? Measuring tape. Kinanglan nga takson ko kung ano kalabay ng ara sa atubang mo. Sige, pagwaan na. Dali lang ah. Bah, grabe ba? Nagpisik dayon ba? Oh, ara na, Choy.
Tanong mo? Ba, malaba matuod. Kag daw matambok. Be, takson ko be. Pito lang man ni kapulgada. Wala gani makalapaw sa tuhod mo. Disqualified ka. Pwede ka na nga makapauli, Takyo. Next! Ako na, Chobalong. May iban pa, Ready na ko, Chobalong. Aber, suguran ta dayon. Tanawon ta kung makapasar ka sa talaksan ko. Sige, pagwaan na. Ate, oo Makibot kay karon kay lambot na sa tuhod ni. Ari na. Hindi. Daw sa baston ka kabayo. Lapaw sa tuhod ko, Chobalong, ho. Hindi. Lapaw matuod sa tuhod. Ugaling kay kaniwang. Siguro sa sobra mo kaunyat niya eh. May hinambalan na, Chobalong. Nga kung makalapaw lang sa tuhod, hindi ba lang? Ati, oo. Kag tungod lapaw na ina sa tuhod, makapasar ka na sa akon criteria, Ilyo. Kung na mo, pwede na ako makasugilanon sa bata mo. Pwede. Pero anay ka. Ba, may nagapakadto diri nga lalaki, oh. Basi kung mapasakop man siya. Uy, nagaano na siya man? Nagamarkauna siya, ho? Kabalong! Mapasakop ako sa inyo pendescentes. Mapasakop ka? Ang mabaton lang, among lapaw sa tuhod ang iya. Lapaw na ganini sa tapat-tapat, Kabalong. Ginamarkaunay ko na lang ganini. Hindi. Daw sa hus. Ari ang puro, Kabalong, kag ini ang punta. Tanawa, kay hu, may baba, pero may mata. Hindi. Pwerte ka la ba? Ginaano mo ni kung wala mo ginahampangan man? Ginasabot ko ini sa hawak ko, Kabalong. Very good. Pwes, kung mo, ikaw ang nagdaog. Kag ikaw, Elio. Better luck next time. Ay, hindi ako magpati, Elio. Basi kun nagadinaya lang ang lalaki nga ato. Hindi matuog siya. Ginamarkauna na lang ganin niya kay pwerte kalaba. Pero
Nga nag-amo kuno sadto kalaba sang iya. Ato bang? Ambot man gani kung ano to nga klase sang tao nga kalaba gid sa iya. Kag nauto na lang gani kuno to kay kinhimo iya nga bunit. Oh, ginhimo yang nga bunit. Oray. Gintaw-taw ya kuno sa tunga dason kung magpalapit ganing isda ginasibat silang niya. One time kuno wala niya mahingagaw butong gani nakagat sang pirana ang punta. Ti amo na nga naibanan. Ay, tinon to. Tikalon pa siya sa akon. Class, ang aton leksyon subong, amo ang question and answer. Pedro, ikaw ang una. Ikaw ang una nga magpamangkot. Pagkatapos, magtukso ka sang masabat sa imo pamangkot. Bisan ano lang nga pamangkot, ma'am? Oo. Sige. Pilimon! Nga ako ganyan tuksoan na! Ma'am, hindi si Pilimon, no? Filimon! Sabtang pamangkot ni Pedro. Sige na lang gani, ha? O sige, Pedro. Tukso ako. Propose lang, ha? Hapos lang iya. Pila ang hudas sa mga apostoles? Isa! Bakot mo ba? Isa pa! Isa pa gida! Tukso at pa gida ko, Pedro! Kay sabtun ko! Isa pa! Pila ang hudas sa Pilipinas, Pilimon? Hudas sa Pilipinas? Dobudlay ba? Nasilingan ka na siya nga pusan ng bro. Ma'am, hindi siya magsabat, mamaw? Ikaw api sabat siya panangkot na? 11? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog